Kagyari naman ang pabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Nagapangita ka bala sang short weekend getaway nga layo sa city life. Inabala ang kabukiran sa palibot mo, matugnaw ang dapyas ang hangin. May malapad nga grassland. Kitaon ang city life gikan sa ibabaw kag tawhay ang tanan. Wala sang gahod sa mga salakyan kag motorsiklo. Ang lugar nga pwede maka-camping, pwede mag-overnight o kung magkape-kape lang. Kantuan ta ni Boss sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan, linibo nga mga rescuers ang iyan natudloan sa pila ka mga lugar sa pungsod. Pero sa nagdigad lang nga semana, isa ka trahedya ang wala niya malampuasan. Nagtaniwan man ang ginakabig amay sa isa ka emergency and rescue organization na si Henry Aguilion, pero ang eleksyon ang nagapabilin sa kadamaan. Ang istorya sang kilala nga swimming and rescue instructor sa sininaman nga episode sang Baganihan sa Sunday.